Ara sa piyag kalinya, si Mayor Nicolas Yulo sang Bago City. Mayor, mayong gabi. Oo, mayong gabi man dati mo, Action Marlon. Kag siyempre, mayong gabi man sa imo audience, no? Sa radyo nga pamati man sa mga gabi. Yes, salamat gid Mayor. May information kami nga na-receive diri may ara sang development na. Ang operation nga nihimo Mayor sining CDRRMO sa bulig sa iban pagi sining nga mga units sining Iloy balang kun isipon ta tatlo na subong kaadlaw ho nga since ka na missing siya na So, sa overflow nga suba Mayor. Anong information nga na-receive mo nakita na rin subong gabi? oo, nang kaginas ang hapon, no? Na kita ng ang bangkay, no? Sa Oh. Iloy, sang 11-year-old nga nalumos, tatlo na kadlaw ang nagligad. Aha. Halin sa Libertad, Maaw, nakitaan siya sa Tipuluhan. Aha. So medyo tatlo ka days ang operation, hindi gid siguro makitaan kay dako ang tubig sa suba kag kagina lang siguro naglutaw ang bangkay. So muna nga nabudlayan na ta magpangita gid. Aha. So from Libertad, dito nakita ang yes nga bangkay sa Atipuluhan. Bali sa suba man Mayor. Anong information nga palabot Suba dira man, sa suba suba man. man? Naglutaw ini sa suba Yes, man. Oo. Suba man, oo. Ano kalayo ni Eh, Mayor, ma'am? From Libertad to Atipuluhan? Siguro may siguro labot buro 15 kilometros Ba na kalayo buro, ba? Oo, kalayo sang gin. layo na kay Oo. ang Libertad na nga portion o sang Maaw medyo nabukid na nga bahin, no? Mhm. Kag pagkatapos na ka layo pa na although next barangay kay dako ang Maaw nga area, Aha. ang next na barangay magid kun ga panaog ka at Tipuluhan na manggid. Aha. Pero sa report naton mga tatlo ka barangay ang sakop sang suba na ang Mhm. giutoy sang aton nga rescuers. Medyo ang nalapawan na nilang lugar na Ah. kagagita ang pumuluyo among nakakita sa bangkay nga naglutaw. Oh, mga ano gid oras kay na Mayor sang hapon? Info. Wala pa gid Okay. detalye sa Aha. aton, guro mga hindi na ko sigurado kung ano gid oras na nakita, no. Mhm. Pwede ay ko lang na ang detalye Okay. sa magambal ta sa DRRM, no. Aha. Aha. No. Ang ini nga insidente Mayor hindi naman ibago para sa aton. Bangod damo Correct. naman damo naman sa natabo nga paryoso hindi lang dara sa may Bago City. Pero ini nga trahedya pwede gid malikawan Mayor basta mayara sang paghalong lang ang mga tao. Hina nga suba da Mayor nga ginluntaran sa insidente. Anong pwede mahimo dira sa LGU sa Bago para nga ang naga-star dira makapangaman labi na kon maglain ang tiyempot subong daan mayara kita kinakabalakan nga bagyo. Correcto. Una sa tanan, no, siyempre gabuylib kita sa kasubo sang pamilya na isang lumos, no, Aha. ng nalisdan nga pamilya. Hindi kita ka kahibalo sang ginabatyag nila subong, Yes. pero ang aton lang ayhan ang aton nga pagbulig sa ila maibsan man jutay ang kasubo kag kasakit sang trahedya nga na dulot sa ila, no. So gapan padalata sang condolence gid, no, Mhm. sa pamilya, no, sa nalisdan. Kag siyempre ang aton gid nga panawagan pirmi, ang aton gid nga andaman, una gid siyempre ang aton kabataan. Aha. Kabalo kita nga ang suba damo man na nga mabulig sa aton, pero andaman tagid ang aton yang pag-approach, no, sa suba. Mhm. Labi na gid ang aton kabataan kay tungod nga ini bunga ini sang lumpat man sang 11 anyos nga bata sa suba, no. Kag siyempre ang sige-sige ang aton nga warning, especially sa mga thunderstorms nato, no.
ang aton nga DRRM permi ga communicate sa tanan naton sa barangay, especially ang mga flood prone areas. Aha. Kay kung masami sa bukid nagaulan kag ang dalo sang tubig sa gadako ang tubig sa dalom na nga idalom na sa nga suba. Aha. No, so ang aton gid lang mahimo is constant information kag aton gid nga panawagan man sa pumuluyo kag sa barangay nga kinahanglan mag-alerto permi sa ining mga kalamidad. Aha. Yes, ulayhon ko lang Mayor nado ang preparation sa inyo sa nga syudad sa ding ginakabalak-an nga super typhoon. Alert naman inyo sa nga DRRM sa Subong. Yes, so although wala pa kami ka council meeting no kay Okay. trahedya, Mhm. pero sa mga masunod nga inadlaw maga-council meeting na kita para nga i-plot na naman kung ano ang himuon naton nga mga tikang para nga malikawan naton ining mga trahedya nga ini no. Every time there is a calamity ang aton yang DRRM wala ginayaga gapabaya no. So kag aton gid gina meeting ang aton council para nga ma-update kag magbutang sa mga tikang para nga malikawan ining mga trahedya nga ini. Yes, kabay pa Mayor, kami diri sa Akso Radio Bacolod nagapangamuyo man nga hindi na masulit pang insidente sa Oo. natabo sa Magilod kay kasubo-subo man, no? Oo. Anyway, Salamat. yan Oo. man. Mayor, ulayhon ko lang kay damo diga nagligad pa ang adlaw, damo diga pamangkot sa akon. Kon kamusta na si Mayor Nicolas Yulo? Kay kabalo kita Mayor, naghalin ka sa bahin sa isolation, correct? Oo, correct. Oo. Oo. Nag-COVID-19 positive ka. Oo, nag-COVID Okay. positive ako sa nagligad nga Lunes pa, no? Oo. Nagligad nga Lunes Aha. nga pag bugtaw naton may ginabatsyag kita nga daw hilanat kag ubo. Mhm. Gilayon kita patest sa rapid antigen, no? Aha. Kag nangin reactive kita. So immediately gin-isolate ko ang akong lawas para nga hindi na ta maglaton pa sa iban, no? Aha. So ang aton protocol, if you are vaccinated, especially boosted, 7 days nga isolation. On the 7th day, basta wala na symptoms, pwede na dayan kagwa. Aha. Ako niya gindugangan ko pag isa kadlaw, Aha. 8 days baling isolation kag amo pag gwa na sa isolation nakon. Oh, ang gan mo na mong nga Monday, amo na sang September Hindi, 19. August pa lang. August 22. Correct. Yes, August 22. Oo. Oh. Rapid antigen test kay ang rapid antigen test basta mag-positive ka Mayor is considered naman ang COVID-19, no? Consider na Yes. consider na kuha na positive ka na. Aha. No? Why na kinahanglan gani nga i-confirm pa sa RT-PCR. Aha. Basta reactive ka, responsable mo na nga mag-isolate ikaw Aha. para hindi ka na magpanglaton pa sa iban. Yes, dari ni Mayor gapakita nga basta gani lain matsyag, importante gid magpa-check up kag magpa-test gid para at least di na makalaton, no? Yes, correct gid. Aha, aha. Although ang subong no aton kalipay nga subong abing mga variant lang, Omicron subong o ano pagina nga mga variant, Aha. medyo mild na magid ang symptoms, no? Yes. Pare sa ako nabi, very mild ang symptoms, isa lang kadlaw nilanat, ang ubo mga 3 kadlaw, dasun wala na dayon do pinanas, Aha. no? Pero gapaandam kita gyapon kay ang iba niya nga mga tao nga may comorbidity nga ginatawag bala o may asthma o may pneumonia or diabetes or may heart na mas lala ang igo sa ila lawas ng
sang virus, no? So Yes. amo na nga gapaandam kita gyapon sang ginapaandaman tang aton nga pumuluyo nga ari patagyapon sa pandemya, no? Way pa ni matapos. Yes. Pero galing kinahanglan mga buhi kita with the virus, with the COVID-19. Correct. By the way, ano ganito nga adlaw ka mayor nakabalik gid sa imo sa ning office sa Bali, mayor? ang first day of office ko, August 31. Okay. August 31. Kahapon bilang kahapon. Yes. Ay, hindi, sorry. August 30. Tuesday. August 30. Okay, Tuesday. Kaga Oh. ikaw mayor kuan ka man fully vaccinated. Fully vaccinated with Booster. one booster. Okay. Minog second booster na ko ga. Mhm. Tani, galing kay di na COVID. Yes, ang gina-advise aton after 3 months naman. Okay. Sige. Oh. Mayor, basta may mensahe ka sa taga-syudad sa nga Bago, go ahead. Okay, so aton panawagan gihapon sa aton nga pumuluyo, ilabi na gid subong panyimpo nga maulanon kag sunod-sunod ang pagsulod sa low pressure area kag mga depression kag mga cyclone ng tropical storm. Aton gid andaman ang aton yang kabuhi nga ilabi na gid ang mga naga-star sa baybayon kag sa suba, no, nga magpamati gid pirmi sa advisory halin sa aton nga LG. Balikan ta si Mayor Nicolas Yolo, gaka ano gyud mas gaka cut off gyud na siya, normal na siya, no? Importante ni nga panawagan na ni kon mensahe ni Mayor Yolo, partikular sa mga taga-syudad sang Bago sa sining ginakabalak-an naton nga super typhoon kag nagbiya na gyud man to si si tropical depression Gardo kag nangin isa na lamang ka low pressure area o kon LPA mga ka-aksyon. Tiya ba na subo-subo no nga information ginpalabot diri sa aton ni Mayor Yolo sa nga Bago City sa sining natabo sa Iloy nga na missing sa sulod sang pila ka adlaw gid kalayo sang kantuan sa lawas sa ning Iloy. Ara ni si Mayor Yolo, Mayor. Oo, nautod kita. Sorry, no, nautod. Oo. Sige, you were saying kaya na Mayor? Anyway, ang panawagan naton sa atong pumuluyo nga pirmi gid mag-andam sa mga tion nga subong kay maulanon kag malas pa lang ang aton suba nagabaha gulpi, flash flood, no? Kay tungod sa bukid ang ulan nagadalo doong tubig sa idalom nga mga portion sa aton nga mga suba, no? Kag ang aton pumuluyo aton man nga ginapahibalo nga magpamati gid pirmi sa aton announcements, no? Labi na gid sa LGU naton sa barangay kay tanan nga information kaangot sang aton nga weather aton ginapahibalo ang aton barangay. May mga text blast ang aton nga mga kapitan, may radio communication sa aton tanod. So aton lang nga ginapanawagan nga magpamati gid kita sa aton nga mga otoridad ilabi na gid sa aton barangay. Sige. Mayor, thank you gid sa information gin hatag diri sa Aksyon Radio Bacolod kag halon ra per Mayor. Okay. Mayor gabi. Salamat man, Action Marlon. Thank you. Action Firing Line. Bago City Mayor Nicolas